Nakarekord ang Department of Social Welfare and Development Region 6 sang masobra 150,000 ka pamilya o kung katumba sinasang 400,000 ka mga individual nga naapektuhan sang bagyo sa Western Visayas. Mayara man sa masobra 3,000 ka mga bukas nga evacuation areas kag may kabugusan nga 76,000 ka mga evacuees. Naglabot naman sa 101 ka mga balay ang nag-angkon sang parsal nga pagkaguba samtang pulo naman ang mga nawasakit. Ini nga numerong naghalin sa Antique, Capiz, Aklan, Iloilo Province kag Iloilo City. Paday naman ang distribution sang ahensya sa mga relief goods sa naapektuhan sang bagyo sa mga lugar diri sa Region 6. Ginakabig naman ni Department of Social Welfare and Development Region 6 Director Joselito Estemper nga dako nga factor ang pagpadagayon sang preemptive evacuation antes pa man ang paglandfall sang Bagyong Tino kung nga dutay lang ang numero sang casualty kag na-record nga mga injuries. Tawhay kag ang aton nga mga pumuluyo nag-preemptive evacuation sa mga respective nga advisory sang aton local government unit kag natagaan man gid halos no sang atensyon sang aton nga mga local RDMCs ang aton nga mga pumuluyo. So kumbaga matawhay, systematic kag nagiging preparado ang bugos ng Western Visayas. May ara kita subong as of this time nga recorded nga 152,514 ka mga affected families. 3,066 ka mga open evacuation center subong families sa inside evacuation naton nga may kabugosan nga 76,773. Kita na record nga 101 ka mga partially damaged nga mga panimalay kag may pulo ka totally damaged. 489,109 affected individuals. Western Visayas kabugusan sang Aklan nga pamilya sa Antique, sa Capiz and sa Iloilo Province and Iloilo City.